Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ay napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube kag sa KCAT Channel 11. Kag karon sara naman kami mabatian sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yari nang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Pagpanukot sa bread report luyag ipauntat sang konseho sang Bacolod. Duha ka mga menor de edad nga nanaka sang balay nagsungka na. Operation sang fishport sa Pahanukoy Creek ipapanaugan sang cease and desist order. 44 ka mga persona ginpapanaugan sang show cause order bangod sang premature campaigning. Kag 76 anyos nga lola nagabaligya sang maskara para buhion ang apo nga nakaagi rehab sa edad nga 12 anyos bangod sang illegal nga droga. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Bagyo nga Jenny ang naghuyang na pero may mga lugar sa gihapon nga napaidalom sa tropical cyclone wind signal. As of 10 a.m., ang Bagyo Jenny ang yara na sa 330 kilometers east sa Basco, Batanes nga may kabaskugon nga 155 kilometers per hour kag pagmadlos nga 190 kilometers per hour. Napaidalom sa tropical cyclone wind signal number 2 ang Batanes. Signal number 1 naman ang Cagayan, Babuyan Islands, northern kag eastern portions ng Isabela, Apayao, northern eastern portions ng Abra, northern portions ng Kalinga kag Ilocos Norte. Pabaskugon ni Jenny ang southwest monsoon ukon habagat nga magadalas ang ulan sa western portions ng Central Luzon, Southern Luzon kag Visayas sa masunod nga 3 ka adlaw. Si Jenny ang magalandfall sa southern portions ng Taiwan sa buwas ukon sa Huwebes kag magagwa na sa Philippine Area of Responsibility. Sa number 9, pinakadako nga job fair sa mall ang patigayunon sang syudad sa Bacolod sa Mascara Festival. Hindi lang mga bisita ang magadagsa sa Mascara Festival sa Bacolod sini nga Oktubre. Suno kay Public Employment Service Office Coordinator Jovelyn Canoy, ginapaabot nila nga dugukan man sa mga job applicants ang ginakabig Super Job Fair sang syudad sa Oktubre 16 tubtob 17. May masobra sa 15,000 ka mga job vacancies ang ginatanyag sa mga local kag international companies kag placement agencies para sa nga hiwaton sa event center sang Ayala Capital Central kadungan sang tuigan nga selebrasyon. Samtang kaina, ginsugura naman sang peso ang pag-release sang kapin 10 million pesos nga pondo para sa special program for employment nga gintala na sa malapit 1,000 nga mga scholars sang syudad. 2 days ini para makita na doon ang tanan-tanan nga sectors ng unemployment. This is the biggest job fair. Yes, this is the biggest. Kung hindi ko magsalakay, di sa nagbigat, ginupod na ang yuhong nga pabahay. Pero without yuhong nga pabahay, this is the biggest. Sa number 8, pila sa mga alkalde sa Northern Negros ang naghinyo nga ibalik ang original nga pondo para sa LCAC barangays. Suno kay Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. sa nagligid nga semana, silang tigay nakasapol kay National Defense Secretary Gilbert Chodoro kung sa diin sila naghinyo nga kung mahimo mabalik sa original nga kantidad ang pondo para sa Barangay Development Program nga 20 milyones pesos. Sang 2022, suno kay Escalante, nanaog ini sa 4 million pesos. Subong nga 2023, 6 million pesos ini. Sa Cadiz City, may 8 ka mga LCAC barangays kag 4 diri ang tigayo na nga nahatagan sang pondo. Sa ilalim sang Barangay Development Program, ang mga barangay nga sadto na identify bilang guerrilla fronts sang Communist Party of the Philippines kag New People's Army ang magabaton sang pondo para sa sustainable rehabilitation and development projects. Upod ni Escalante sa amo nga pagsapol sa Mayor Melesio Yap, Marcelin de la Cruz kag Manuel Escalante. Sa number 7, security plans para sa barangay kag SK elections ang talakayon sang Provincial Joint Security Control Center buwas nga adlaw. Inisunod kay Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria nga nagsiling nga nalakip diri ang pagtalakay man sa deployment labi na sa bahin sa mga barangay nga nalakip sa elections watchlist areas kag yara sa red category.
Sa karon, may 51 nga election watchlist area sa Negros Occidental kag may patigayunon nga assessment sa PJSC Buas. Mahimo nga may upgrading nga matabo kung sa diin gikan sa green category o kung no security concern ang isa ka barangay mapasaka ang category sini. Pwede man nga may downgrading suno kay Ananoria kung sa diin ang isa ka barangay nga damlag pa na classify nga election watchlist area ang pwede na makakas sa among listahan o kung nayan mapanubo ang category sini. Damlag pa ang barangay Tabugon sa Kabangkalan City ang ginsiling nga mahimo ilakip sa iga-assess kasunod sa encounter nga natabo kung sa diin anom ang napatay. PJCC kami buwas sa aga. I think we will be settling up ang mga security plans. Yes, we will be discussing if there is a possibility magdugang sa mga areas of concern considering manog gainit ang kampanya na subong. Ang areas of concern, sir, dugangan na sila security. I mean, in terms of deployment. Yes. Miyagi sa security, that is, kung nasibi kong red, that is one of the grounds mag-community control later. Sa number 6, miyembro sang Kaunda Drug Group arestado sa drug bust sa Bacolod City Drug Enforcement Unit. Masobra sa 600,000 pesos nga balor sang illegal nga droga ang nakuha. Arestado ang isa ka babae nga ginasiling miyembro sang Kaunda Drug Group sa buy-bust operation sa Cabugao Street, Gardenville Subdivision, Barangay Tangu, Bacolod City kahapon. Ginkilala ang high-value individual nga si alias Lot o Zen, 48 anyos, kag-residente sang Purok Mainuswagon, Barangay 30, Bacolod City. Las 9:40 sang kagabi, sang ginsulod ang ilang nga balay sa Bacolod City Police Office, City Drug Enforcement Unit kag CIU operatives. Suno kay Police Captain Joven Mugato, hepe sang CDEU BCPO, naku kay Lot Zen ang 97 ka gramos ng suspected shabu nga nagabalor sang 659,600 pesos. Sunod pa kay Police Captain Mugato na recover sa suspect ang isa ka pouch, isa ka genuine nga 1,000 peso nga bill nga nagaserbe nga buy-bust money kag 150 pesos nga proceeds. Detained sa Bacolod City Police Station 8 ang suspect kag magapangatubang sang kaso nga pagsupak sa Republic Act 9165 o kunang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa number 5, sa Bago City, nagapabilin nga Mr. X ang lalaki nga nasapuan patay bangod sang pagpaniro. Wala pa sige po nakilala ang lalaki nga nasapuan nga patay sa katubuhan sa Barangay Napoles sa Bago City. Sa investigasyon sa Bago City PNP, may saksi nga nakakita sang duha ka motor nga ginpark sa lugar sa krimen kag may nakita man nga duha ka persona nga nagaistoryahanay. Nakabati sang 4 ka mga lupok ang saksi sa makalampuas na sa lugar. Naka-helmet ang suspect nga giliyon nga nagpalagyo. May isa pa ka persona nga nakakita sa biktima nga nagahapa kag madamo sang dugo sa lawas. Sunod sa hepe sang Bago City PNP nga si Police Lieutenant Colonel J. Malong, may igos ang bala sa ulo, kamot kag likod ang biktima nga buhi pa sang ginkuha sa crime scene apang napatay sa ospital. May dala nga tuter ang biktima sunod kay Malong kag isa sa karon sa ginalantaw nga anggulo sa krimen ang illegal nga droga. Ginapanawagan ang may mga himata nga missing nga makig-angot sa PNP. Sa number 4, duha ka mga menor de edad nga ginasiling responsable sa pagsaka sa balay sa Sumag nagsungka. Ginpasapasahan sa social media ining screenshots ng CCTV videos ang pagsulod sa wala makilalaan nga lalaki sa isa ka puluyan sa Barangay Sumag sa Bacolod City. Sa post ni Jaisel Bergman, nabugtawan niya ang nakapalagyo nga lalaki nga hana mangawat pa sa ila balay sa Puro KBS. Gani inoras man matapos ginpaandaman ni BCPO Director Colonel Noel Alinio, nagsungka ang menor de edad upod sa iya nga abyan sa Police Station 9 sang Lunes sang hapon. Sino kay Alinio, may pila pa ka mga persona nga nagapanaka sa man sang puluyan ang ginahunting na karon sa kapulisan. Nagtala na naman sa masobra 2,000 ka mga police personnel ang BCPO agud nga mapasiguro ang kalinong ilabi na sa pagsaulog sa Mascara Festival sa syudad karon nga Oktubre.
Sa number 3, operation sa ginakabig illegal structure sa ginsangan sang Pahanukoy Creek ang liwat nga pag-aisyuhan sang cease and desist order. Wala sang na-issue nga resolution of no objection o kunrono ang Barangay Pahanukoy Council sa Fishport Project sang Pamilya Takulod. Amo nga natingala man sila kung nga nagasige ang operation sa ginakabig illegal structure sa ginsangan sang Pahanukoy Creek. Suno kay punong Barangay Yolanda Noble, ang Fishport kag ang pag-reclaim sang porsyon sang baybay ang ginapatihan sang barangay nga rason sang pag-anaw sa pila ka mga kaiping nga purok sang tinilikdan nga pagbunok sang ulan sang Setyembre. Wala sang may nagtambo nga tigluwas sang Pamilya Takulod sa hearing yung patuwag sang konseho. Suno kay Councilor Estadi Saison, may kaso naman sadto nga ginpasaka ang pila ka mga opisyales sang Barangay Sumag batok kay Engineer Andre Takulod angot sa pagsupak sang Forestry, Water kag Fisheries Code sang 2021. Naka-issue man ang City Legal Office sadto sang cease and desist order batok sa pag-operate sang fishport kag ginatukod nga miniport. Gani ang konseho. Ang liwat man nga mag-recommend sang issuance sang CDO sa operation sa ginakabig illegal structures. Kay gina-allege nila nga ang pagbaha sang Pahanukoy is tungod sang pagsira ni Mr. Takulod nagpa-develop dira. Ano yung ma-develop niya? Ang fishport. Din siya nakakuha ng approval or authority para sa fishport. Amo na ang amon nga ginano kay pagpangayo iya sa amon sang runo wala kami naghahat. Of course, we will recommend to the City Engineer's Office that they issue a CDO, and we will also direct the BPLO to issue also a cease and desist order with regards to the conduct of commerce sa dilang area. Di ba ginpa-hold na nagbigat? Nag-continue gapon? I think it's a separate side. Ato dito sa Sumag side, may ara kaso ang gin-file ang punong barangay, isang barangay Sumag, bahin sini, and it is still pending in court. Ang Number 2, dugang nga 44 ka mga show cause order ang ipapanaog sa COMELEC Task Force Anti-EPAL batok sa mga ginreklamo sa premature campaigning. 23 diri mga kandidato gikan sa EB Magalona. Suno kay Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria, kahapon, Oktubre 2, nila nabaton ang show cause order. Magluwas sa 23 ka mga kandidato sa duha ka barangay sa EB Magalona, may 8 man ka show cause order nga ginpapanaog sa mga kandidato sa duha ka mga barangay sa Bacolod, 8 sa Himamaylan City, 3 sa Bago City kag tig-isa sa Sipalay City kag Cabancalan City. Yara na sa mga kandidato ang pagsabat sa mga reklamo batok sa ila. Direkta man dapat ini sa task force ipadala. Damlag pa may show cause order man nga napapanaog ang COMELEC angot sa premature campaigning sa Bacolod City, La Carlota City kag Sipalay City. Sa kabilugan, 47 na ang show cause order nga napapanaog kag may duha ka mga reklamo sang vote buying sa Cadiz City. Paday ng pahanumdum ni Ananoria sa mga kandidato nga ipaiway ang premature campaigning, labi na nga malapit naman lang ang campaign period nga natalana magsugod October 19. Yes, wanagan, kung ano, please refrain from premature campaigning. Dapit naman lang. October 19, sugod naman kampanya. We can do all the campaigning we want. Of course, legally as prescribed by the COMELEC campaign materials. Pero attorney, are you expecting madugangan pagkita mo na show? Yes. Kibalan nyo, mabalusay na siguro. Mag-file yung isa at file niya matugpiak. So, amo nang gina-expect ko. So, we will see. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Pagpanukot sa mga nagasunod nga mga motorista sa Bredco Port, ang plano nga ipauntat sang konseho sang Bacolod samtang ginausisa ang kaundan sang kasugtanan sa tunga sang syudad kag Bredco Port. Yari ang report. Maid-id niya ginusisa sang katapos ang Committee on Laws and Ordinances ang kaundan sa ginaplano nga expansion project sa Bacolod Real Estate and Development Corporation o kun Bredco sa ginpatigaan nga hearing kaina. Ginkwestiyon ni Councilor Alvictor Espino pati ang malawig na nga pagpanukot sang tagdumalahan sang Bredco sa mga motorista nga nagasulod sa puerto. Patag ni Espino nga nalakip sa nakasugtan nga ang mga dalan sa reclamation project ang ginapanag-iyahan sang syudad. Gani ginaplano niya nga mapauntat ini.
because they are claiming na ang dalan is under it's part and parcel of port operations, which sa ako niya nga paglantaw is not the case. So kung under sa city, dapat hindi sila manukod sa fees? Hindi sila manukot, or ang syudad dapat na manukot bahin sila, or the city has to have a share with the collection. Once nga actually matapos sila, kuya pauntat ko na, I will recommend for pagpauntat sila kag ang direksyon sang pag-usar sa mga dalan is under the responsibility of the owner, even the reclamation. Ginapausisa naman karon sang konseho ang mga requirements nga na-comply sang BREDCO para sa ginaplano nga expansion. Kag kung wala, dapat hindi sila matagan. But we are experiencing now nga may ara na sila sa sini nga mga dokumento or sa ining mga kasubtanan together with the National Government Office, which is DENR. So we are looking further into that. Suno kay Attorney Joselito Bayatan, legal consultant sang BREDCO nga na-comply nila ang tanan nga mga requirements kag mga kasugtanan sa idalom sang Comprehensive Revised Reclamation Agreement upod sa Bacolod LGU sang 1995 kag ang Tripartite Memorandum of Agreement upod sa Philippine Reclamation Authority sang tuig 2000. What we understand are matters that were already properly addressed in the tripartite committee of PRA, the city, and BREDCO, and which we held it last May 18. Well, we have to expand, no? But that is more on, according sa term na nga gina-apply sa PRA, yung pwede mo ma-applyan, that is the re-engineering of the projects. Re-engineering na nag-aubra ka sa additional design, that is for purposes of adapting to the demand of the development. Ginatunan man sang konseho ang pagtukod sang CRRA Monitoring Committee nga among magapasiguro nga natuman ang mga kasugtanan upod sa port management. Sa Good Vibes, mabatyaga na ang mascara fever sa palibot sa Bacolod City Public Plaza. May pila na ka mga vendors nga nagabaligya sang maskara. Isa na diri ang 76 anyos nga lola nga adlaw gabi nagabaligya sang maskara para sa iya apo nga 12 anyos pa lang ginrehab na bangod sang illegal nga droga. May report si Romeo Subaldo. Nagaamat-amat na tindog ang mga kiosko sa palibot sa Bacolod City Public Plaza. May mga banderitas na. Kag syempre, hindi madula ang souvenir items nga mga maskara. May giant nga maskara, may wearable masks, may ref magnet, may classic nga mga maskara nga humalinsad to makita na naton sa mga dalanon kag pati mga plastic nga mga maskara. Isa sa mga nagabaligya sini ang 76 anyos kasi Natividad Buenaventura. Mga 6 katuig na si Lola Natividad sa pagbaligya sang maskara. Nagabaligya siya sang school supplies sa gawa sang isa ka eskwelahan, pero pagsugod na sang bulan sang Oktubre, ari na siya sa higad sang plaza. Ginapangomparan niya ang ini nga mga classic nga mga maskara kag ginabaligya. Dako kuno ini nga bulig para makaginansya siya, kag para mapangompara naman sang school supplies nga ibaligya niya man. Makarimidyo man gid. Baka bulig gid ay. Makapayuhom gid man sa imo. Kadlaw man ay ka man ubrang balay kasi ako may kwan lang sa eskwelahan makatapos natin. Gabaligya sa eskwelahan. Ano gid ginaya? School supply. Kun highlights sang maskara, tubtuban siya magkaagahon na gabaligya diri. Kaupod niya ang 16 anyos niya nga apo. Kinahanglan niya kuno abi maghimakas para sa iya kaugalingon, kag pati na para sa iya nga apo. 12 anyos pa lang iya nga apo, ginrehab na ini bangod sang illegal nga droga. Saman kuno ang nagbayad sa pagparehab sa iya. Parehab ko. Ang parehab mo ni? Ano siya? Nag-eskwela sa Cebu. Ha? Sa Cebu. 16 anyos pa lang? Ha? 16 pa lang ni? Oo. Nag-rehab siya. Oo, kaya may nervous daw na lang ako sa Ay, iya. pekto sang illegal drugs sa iya. Oo. Ano at sino nagastos ang rehab ya? Ako Pila gasto mo? Ako? Kasubo sa storya mo ay. Oo, mahal daan. Pila ginagasto mo kada bulan? Kada, bro, ang tatanis sila. Oh, gani mo pero pinagasto mo pa rehab siya 15 mil kada bulan? Oo. Ikaw nakabayad? No. Subong, 16 anyos na ang bata. Ginatake ini kung kuis asang nervous breakdown. Pero sa piyak sang inagyan sa kabuhi,
makuha sa gihapon ni Lola Natividad nga mag-smile pareho sa mga ginabaligya niya nga maskara. Kay para sa iya, sa piyak sang kabudlayan sa kabuhi, kadamo sa gihapon sang dapat nga pasalamatan. Nga may mo pa mag-ihom gihapon sa piyak sa imo nga mga inagyan nga gayuhom ka sa gihapon. Di, bisa nalipay ako. Tungod nakabaligya ako, nakakapital ako. Di, makabaligya ako, makaruling ko, makabakal kami sa pagkaon namon. Importante nga mabuhay lang kami. Sa Biyernes, October 6, ang salubong party sa Bacolod City Government Center grounds para sa Mascara Festival 2023. Kag sa October 7, ini-opisyal nga magabukas tubtub October 22. Barb, kada Oktubre gid basta magsaulog kita sa Mascara Festival, diri mo gid makita ang oportunidad nga nahatag sang selebrasyon, ilabi na sa katapos ang marginal sector. Pero grabe, maninig no, ang 76 anyos ng lola. At that age, ang apo sa gihapon na ginaulik na. At least may kadtuan ang iya ginapangabudlayan. Kag amuyad to mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negros Sanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tubtubwas, maayong hapon.